71 ka barangay sa syudad sang Iloilo mayara na kaso sa acute gastroenteritis. City Health padayong nagakampanya para sa matinlong nga tubig kag pagkaon. Nagapanawagan ang Iloilo City Health Office sa mga barangay nga magkooperar para matap na ang pagdamo sang kaso sang acute gastroenteritis. Importante ang matinlong nga source sang tubig, lakip na ang matinlong nga pagginawi sa sulod sang balay. Sa record sang CHO, 71 na kabarangay sa syudad sang Iloilo o kung 39% ang may kaso sang acute gastroenteritis. Gali nag-abiso ang Health Department nga magkonsulta gid kung makabatsyag sang sintomas. And some of the common symptoms are nausea, lumasuka ikaw, vomiting, pagsuka, diarrhea, ang pag-lose watery stools, and sakit sang tiyan or abdominal pain. So these are the common symptoms that are being experienced by those manifesting acute gastroenteritis. Kahapon, nagpagwa si Mayor Jerry Treñas ang memorandum order sa tanan nga mga health inspectors gikan sa nagkalain-lain nga mga district health centers para maglibot agud magsikyar sa mga water refilling stations. Importante ini sa CHO para masiguro nga ang ginahalinan sang tubig ang hilway sa higgo o kon bakterya. Kinahanglan sa mga ini nga magpakita sang pinakauli nga water potability test para makapadayon sa pag-distribute sang tubig. Para naman sa mga ginikanan sa sulod sang balay, mayara sang tips ang City Health Office para masiguro nga matinlo pati ang tubig nga ginagamit sa paghugas o kon paglimpyo. Kung daragin man ang aton nga water source, kagwain na kita kilanlan, aside from the chlorination, kung pwedeng antis naton, kung kilanlan din naton immune siya for consumption, nga mapabukalan anay, at least 2 ka minutos nga gasigi-siging bukal, pwede na siya nga safe na naton nga magamit ang tubig nga sila. Ang for those naman nga gamit sa mga water refilling station, I suggest i-check nyo ang mangkot man kita anay sa mga ginabakla naton about their potability test, ang sa ilang nga bakti nga pag-test, ang ilang sanitary permits kung kompleto man, antis kita nga mag procure sa tubig di sa mga water refilling stations. Sa karon, may mga shallow kag deep well da nga temporaryo gid pasiraduhan sang City Health Office para hindi magamit sang pumuluyo. Ini para malikawan nga magdamo pa ang kaso sang acute gastroenteritis matapos ang clustering nga na-record. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.